kusong sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal, las 8 tungtong las 9 sa aga, kag sa kadomingo, dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa inyong ginahulat nga programa kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ninyo buska kita mo patpitla na. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga, sa ngalan niya ni Councilor Ising Salanga. Mayong aga man sa kay Station Manager, no na di man Magbuana News Chief, Aksyon Rex Kantong kag sa talan nga tagpalabati isang Aksyon Radyo Bacolod. Antes kita magato sa greetings, topics anay. Pila karon sa aton mga topiko ininging nanging kontrobersyal di sa sa Bacolod, ang pag-isuryahan ay parte sa libre sakay nga gin-offer sang national government. Siyempre, gikan sa office sang Vice President sang Pungsod Pilipinas, Sara Duterte Carpio. I-plus tata karon ng both ends of the story, both sides of the story. Sa side sang driver, sa side sa atong mga pasahero, sa side man sang nag-offer sining proyekto. In fairness, grabe ba mga offer ni Vice President sa Pungsod Pilipinas. Hindi lang ini may mga medical kag burial assistance pa. Sang una gusto tagid sang project alin sa national. Anay subugin na bubuan tadi kita pa yung mangindi. Anyway, i-plus start na karon. Wala man sila nagapangindi. Kag siyempre ang sideman sang sanguniyang panglungsod sang syudad sang Bacolod. Ano blang nga move? Ano blang mga proyekto, ano bala proyekto? Ano bala nga mga resolusyon? Kaya na ka pa, ano bala nga mga resolusyon? Ang ilagin forward man, siyempre, may angot siya nga bulig sang national government. Kag siyempre, para man maproteksyonan, kaya siyempre nagareklamo ang driver mo. Nagareklamo atong mga drivers, nga siyempre kung may mga libre sakay, imbis pasahero pa na nila, imbis money pa na nila, imbis binta pa nila. Hindi magkadto sa ila, kaya may libreng sakay. But anyway, plus start na karon. That's why namin ina nga topiko. Pila pa karon sa atong mga topiko nga pag-isuryahan ang bulig. Kabalo-bala kamo nga magluwa sa medical, burial, and single parent nga benepisyo dira sa Bacolod Government Center sa Subong, sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez. May ara pa ya sang isa pa ka-source sang medical mission, burial, and bayad sa hospital. Ining office ni Vice Mayor Vice President Sara Duterte. Tuyo, Sara Duterte. I-plus start karon kung ano bala ang mga requirement, kung ano bala ang mga kinahanglan ninyo dalon dito. Kay kanami isinikon sa una, lawig-lawig, tag isa ka bulan, 2 ka bulan, antes matag ang ini nga mga benepisyo sa tao, karon mahatag na ini sa sulod, basib lang masala naman ko, mahatag ini within 1 to 2 weeks, amo ni siyang pinakanami dire. Kagang biskal mga maintenance ninyo sa inyo ginapang batsyag, may ari sila gina-offer. Dito guys, tune in ka mo, kay aton ina karon pag-isuryahan kung ano blang dapat nyo dalon, ano blang mga requirement, ang dapat nyo dalon to para hindi ka mabalik-balik kay kalayo na hamtang ini sa may alihis. Okay, tapos ang ikatatlo naton yung topiko, mangin kaupod naton karon. Ang ginakabig, isa sa pinaka multi-awarded nga mayor, lady mayor sang Negros Occidental, isa sa ginakabig naton nga malapit gid sa aton nga abyan, ang aton nga amiga ining ginakabig cowgirl. Sadya-sadya lang niya nga klase alkalde. Kag siyempre, hindi manigar ang kapisan. Mayor Alme Romayla Nicor Mangilimutan. Mangin kaupod sa karon, i-interviewon ta sa live phone patch didto gikan sa Banwa sang La Castellana. Okay, so kato kita sa aton nga greetings kay siyempre nagahulat na ni sila. Sir Alex Montesa, good morning. Gag-greet kini sila kay hindi nila kuno malambot ang kon nga kwan nga hindi sila kasulod sa aksyon. Bebe, ara gidha. Ara. Anyway, may ngaga, siyempre, kay ani Mayor Bing Leonardia. Nagalantaw gini sila ni Tito Pros Leonardia. Siyempre, Mayor Maymay, mangilimutan na SB Nicor. Namin ko SB Anyeho Nicor. Kasi sumalabla ka rin. Kag siyempre, Vice Mayor Bordig, adra sa Banwa sang
La Castellana. So Roland Magahin sang CMD, good morning. Siyempre ang atong sa technical part naton, Oliver Pason kag JM Baikin, maayong aga. Good morning man sa kay Mayor Benji Miranda sang syudad sang Kabangkalan. Kadamo gini sa mga proyekto nga bag-o nga gin-introduce ni Mayor Benji Miranda dra sa syudad sang Kabangkalan. Grabe, active-active nga mayor. Dumapanggid ko ni siya sa naglagan, mabla presidente, Mayor Isko Moreno. Wala man gapahuway, Sabado Domingo, padayon pa ya ang ubra. Sining bagong alkalde sang syudad sang Kabangkalan, Mayor Benji Miranda. Siyempre, good morning, Attorney Chicoy Davila. Tito Proso Nardia, Vice Elcid Familiaran, Migo Marlon. Migo Marlon Solidom, good morning. Tito Boy Enrique Enriquez, good morning sang Buang Sincere Drugstore. Kuya Kirk Sorbito, Tito Rudy Marceli sa home site, isas pinakabarato nga baligaan sang isda. Sa tapangko niya dira sa barangay barangay basta dira sa home site market. Good morning man sa kay Richard Medalio sa Singapore sa aton nga batch. Siyempre sa batch 98 sang Kolehiyo San Agustin Bacolod. SPO1 Chris Noblesada. SPO to na pre. Jess Gamboa, Pre Glende Guzman, Pre Tope, Pre Felix, Barbie. Chinat Innumerable, good morning man, Team and Nene Querido, Julian Shan, kay Papa mo Shan, may agada, may nga magpamati sa syudad sang Talisay, Lori Didulo, John Balinas, Barangay Bata, Mariel Pihilan, Herbert Besa, Trogpaera, Julius Sethan, Russo Frihil, tanan na sang kag Trogpaera, syudad sang Talisay. Siyempre, Pre Jake Bilbao, Alan Lebrilia, Jess Gamboa, JC Belicina, Jerome Siran. Pre, good morning. Wala kita madayon nagligad. Next week, bas idayon na naton. Marian Echari kag Errol sa syudad sang Kabangkalan. Siyempre, Pre Terence Mueda, Pre Ting Everesto, Pre Ruel, Pre Jeffrey Pelayo, Pre Randy, kag Lisel Fuertes, ang exclusive distributor sang Meritone Paint. Sa may 16th Street naman. So, rigid mga plangga, ginapanglawag, gini sila kay galantaw, gini sila, wala gini sila ka hulat, gini sila kada Sunday. Nung Richard, mailanda ka pagpangapi, Richard Venus, Pre Jepoy, Pre Raymond, Pre Bonbon, Andrew Bon Madayag, Pre Jojo, Pre Jesse, Pre Toto, Pre Kulot, mayong agada sa inyo tanan. Pre Kaloy Espino, batch ni naton sa ROTC, sa una kag siyempre iban man mga classmate naton. Primo Paul Hebero, sang batch 2000 nga ROTC. Pridondi Estan Victoriano. Sir, good morning. May nga gada. Sir Alex Montesa ng Balta na Kaina. Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am, ari ka pali sa Bacolod. Mayong lagaw-lagaw nato na. Mama Ed Papa Jr. Dungon sa Isom Street. Muman sa kay Nonoy Jan Dungon. Kag kay Ami. Nung Noel Chia, President Celso Colin. Kag siyempre, ang aton da mga abyan dira sa Patria Village sa aton nga lugar. Botso Isolinab, good morning. Romel Pardilla, Joe Fran Surungon sa Barangay Tangob. Ini mga mapisan ini nga mga tao, si Botsoy dira niya sa Villamonte, si upod sila ni Pre Romel sino Joe Fran naman niya dira sa may Barangay Tangob. Okay? Pre Robert Gallo, pre, maayong aga lang da sa imo. Kag siyempre kay Tito Rued Meliesa, Tito, good morning, gid. Ari na sila sa usapong sodya. Si Colonel Sherlock Gabana sang BCPO. Kuya Leo Estopa sang Police Station number 6. Hinapo kita sang aton nga mga greetings. So, okay, ara ng obligasyon ko sa inyo, kadto kita sa aton nga topic subong adlaw. Meli Oliego, Ma'am Meli, good morning. Galantaw gani si Ma'am Meli Pirmia. Ma'am Meli Oliego, maayong agaliwat. Richard Hamera Venus, good morning lang no nga. Naka-tune in kami di sa 16 sa barangay sa Kapihan. Ginawag da ka mo kainaga. Wala lang idugay. I bet Ferraris. Good morning, Sir Mark. Good morning, man. Gloria Gonzaga Pamitalan Dihak. Mark listening from Barangay Kabanbanan, Himamaylan. Evelyn Nepomucino may ngaga. Kag Blessed Sunday sa tanan. Blessed Sunday man sa imo, ma'am. Connie Rigora Icon. Mayong agada. Okay. Joanne Mill. Good morning, Sir Mark. Watching from Victorina Heights. Di Jonald Andrade, mayong aga nung Mark. Greetings from DJ and Gemma. Milrose Di Asisiula. Hi, Rose! Good morning, Milrose. Good morning, Sir Mark. Wow, kanami isang program. Kikadamo gid sa mga buligan. Nan, ipanglawag ta na karon Milrose. Supod ni sa una namon, si Milrose sa Child Minding sa Bing Office. Mga mapisan ini. Nga mga
empleyado sang gobyerno. Si Inday Milrose. Ray Flores Barioga, good morning. JM Asdilio Banaag, mayong aga. Good morning kuno kay Ma'am Vanessa Star, Doc Matt Mayo, Jinky Jalago, Noel Amarcag, Alex Monteza, Meli Oliego. Herna Rose Querido, good morning. Lawag tawagin na Rose, Ana Rubicio Chon, good morning. Elvira Helogo, good morning ma'am. Nong Jofran Sorongon, siyempre, ikaw pa. Ana Senyoro, tita, mayong aga lang da. Si tita Ana Senyoro, kuha siya ng medyo hindi na siya katindog pero mas sinadyahon ini nga klase Iloy nga klase ginikanan si Ma'am Ana Senyoro always gini siya nagapamati sa aton. Okay, so kadto kita na sa aton pila ka mga topic kay medyo alas 8:24 na ang aton nga oras plus ta naton ining sang nagligad gintalakay ini sang saurang panglunsod ang parte sa ginaduso bala nga libre sakay sa gikan offer abe nagbakal Mayor Maymay nagbakal si Tito Ronnie sa akong chorizo. Ikaw bala Mayor Maymay, grabe ka na gadya kapisan niya hasta chorizo wala ka palagsi mo hasta isda. Grabe ni si Mayor Maymay, endorse na karon Mayor Maymay mangilimutan sang La Castellana. So di na ko to nag-inis ginistoryahan actually ang nag-offer ang Office of the Vice President, Mayor Sara Duterte Carpio, na maghatag sang libre sakay sa mga bakulodnon. Specifically sa mga bakulodnon. Tipila na diya sa bilupong bugos nga Pilipinas ang inoferan sini sang Vice President sang pungsod nga libre sakay. Ano ba lang ang mga lugar ang ginoferan nga sining libre sakay? Tandaan nyo ang kada barangay, kaisa lang na sa isa kasmana. 30 city lang nakapasahero kada barangay, kaisa kada simana. Kag magalawig ining libre sakay ni VP sa sulod sang 3 ka bulan. So amo ining background sining istorya. So kamo karon way mga tagpalamati namon, ikamo karon binag-binag kung sino bala ang gusto, sino bala ang tsakto. Kay sa ako naman niya, both ang mga pasahero kag ang proyekto also ang driver valid ang concern. Okay? So, amo niya mga ruta, base way pa kamo kabalo sang libre sakay. Kada Lunes, ang libre sakay, bali bus ni siya sang Vallecar Transit. Iyang balta na lagi da. Ang ibang bus lang ginambal nila, but iya ini ka Vallecar Transit. Progreso Village. Kada Lunes, ari ni sila sa Progreso Village. Estefania, Villamonte, kag Plaza. So, makadto na sila da sa aga. Free day, no trip. Bus can be utilized for special request. Tod ka. Anyway, ara sila sa kada Lunes ang aga sa Progreso Village, Vista Alegre, Estefania, Villamonte, kag sa Plaza sang siyudad sa Bacolod. Kada Martes, mati ka mo ara sila sa Alangilan, Granada, Estefania, Villamonte, Plaza. Ang Villamonte niya, ari ni sa permik nga, ang isa sa pinakadako nga barangay is Villamonte. Kag drinigagi ang ruta sa tanang mga salakyan. Base mambal ka mo sa ibang nga lugar, wala. Ang isas pinakadamo nga ruta nga ginagyan, Fortune Town, Granada, Alangilan, din pa ng mga barangay ito, Kabog, Vista Alegre, puro na Villamonte ang ginagyan. Diri naman shopping, ginalabyan na tanan. So, kadwa ginawag diri ang barangay Villamonte. Ara man sa Estefania, isa man sa pinakadako na nga lugar. Wednesday, ara sila sa Banago, sa Bata, kag sa Plaza. Ari ni Permin Plaza, kaya amo ni sa halinto, dito na sa Madulong, ang libre sakay naton sa Plaza. That's why nga atoto ang bus naton matinel. Permi, kada Thursday, ari sila sa Handumanan, Kabog, Mansilingan, Takuling, Plaza. Kada Biyernes, ara sila sa Bata, Mandalagan, kag siyempre, pakadto sa Plaza. Sa Sunday naman, kada Sunday, ang taga-sur naman ang makabenepisyo. Yara sila sa Punta Taytay, Pahanukoy, Sumag, Tangob, kag Plaza. Now, pila sa mga concern nga ginpalambot sa mga drivers naton kay tikanugon ko no kay wala sila sang mga pasahero, which is valid nga concern. Wala mawad-an sila sa isa ka adlaw hambal nila sa paghinunanon sa sangunay panunsod sang nagligad nga Miyerkules sa Bacolod Government Center. Ilagin duso ang ilahinaing. Ngati siyempre kung kuhaon pa ni karon sang bus
ining amon mga pasahero, isa ka adlaw, isa ka trip, dako na sa epekto sa amon, ilabi na kadako subong sang saka sang gatong. Valid concern ina. Valid concern ina. Pero isa-isa hunta. Ano bala? Muna tanay sa parts sang kuan. Sa parts sang aton mga drivers. Sa side sang pasahero. Ang yan naman niya ka nasyonal. Ginplastar ko. Iplastar ta ni Mayo. Tanang nga sides may ari diri. Ginplastar ta di. Ang iya ka nasyonal. Amo to ng barko ginabala. Gahatag sa pabor sa Bacolod nun. Sa taga Negros Occidental. Kay magluwas gani isining libre sakay, may gina-offer si VP Sara nga medical burial assistance nga aras mong nahamtang dira sa may barangay Alihis. Kag pila lang niya ka hindi iya lawig ang mga nagapangayo bulig sa ospital, bayad sa ospital, makapalapit dira dayon. I mean, in general, dumaano gani ang isa ka LGU, ang isa ka probinsya nga makapangayo proyekto sa national government. Now, kinaladlad na sa aton kasululubrang proyekto alin sa national. Gusto nyo dulaon nila? Ari ini sa period subong nga ginaobserbaran pa. That's why nga ang period niya gidlipot lang anay. Dila lang sa 3 ka bulan kiti ga-observe pa. Kay ko siyempre kung apektado ang tanan, do you think padayon nung pananila? Do you think kung nagareklamo ka mo nga gutom ka mo kay ti ginakwa pang pasahero kag ginapasakay libre? Do you think sigiyaw ni na asang gobyerno? Nan. For me, ako niya ha, sakit ang ginasuryanta subong, side sang mga pasahero, for me, pilagin naman nga 37 ka pasahero. Kada, sa isa kasmana, makalibre ang pobre ka tao. 12 pesos, 11 pesos nga pliti, hindi ka mo sina. Hindi man na isa katos kabilog, 37. Butang ta pa 40. Butang ta pa 50 sa isa kadlaw. Sa matutuod lang ang istorya, 3 na naka-jeep. 4 na naka-jeep, 1 na nakabiyahe. Karon kung hindi appreciative sang proyekto gikan sa national government, kag talikdan tanin nila, hindi ka mo yung magbaton sa proyekto, iatag naman sa iban. Ano ang gawa naton? Ang tutuod lang gid ang aton pag-istoryahan. Ang tutuod lang gid ang aton pag-istoryahan, di ba? 3 na ni kabulan, why not? Why not tagaan ta na benefit of the doubt? Tagaan ta na lugar nga pasuktan ta sila kag obserbaran nato nano na nga pabayaan na kamo sa Bacolod if ever gutom gid man ang inyong ginasyagitan. Isa sa mga concern nila na may man nga ako nga ang ginusar is ang isa kadako nga company sang bus which Valyacar nga pwede man lang usaron ang ilang mga salakyan bilang magbiyahe nga libre. Nami nga punto na. Pero hindi ayhan kung sa kadlaw pila lang ka pasahero ang dalon, hindi ayhan kamos na magilinaway. Hindi nyo ayhan pag ireklamo naman ang lokal nga panguluhan sangkon sa diinda nga syudad na na-assign ining libre sakay nga gin-prioritize ang iban. Kaya pila lang man kabilog, pila man lang kanahot sa isa kadlaw sa isa ka barangay, wala mo niya pong kuan ng buli sa aton nga mga opisyal sa inyo. Wala project ka reklamo ka mo. May project reklamo gyapon. Na naman. Okay man na. Why ta ka balo? Balo ka mo. Ang Valyacar, which is ang dako ang company sa bus sa Negros Occidental, mayo ginaiya sa BBM kag sa mga Duterte. Especially Duterte. Mayo ginaiya. Napamangkot nyo, basi libre ini. Basi panikasug niya nila yung nga maka-offer sang bulig man sa Duterte administration. Ginpaagi lang ka Duterte para makabulig. Mayo na lang, nisa sa ulagid may ginahimo. Timambal ka mo nga, pwede lang nila libre nga, ihagi-agi pa. No. Ilan yung offer ya sa administrasyon. Importante, ang point is that luyag nila magbulig. Di ba? Sang saway na gid. Why ta kabalo? Basi gina-question ta na. Kabubuton ina iya sang Valyacar bali iya na iya bulig man counterpart para sa mga pumuluyo sa Bacolod ba? Alam mo na sa bala. Kag do you think kung Tanta City lang sa kapasahero 40 sa isa kadlaw sa isa ka barangay, do you think hindi ka mo mag-ilinaway kung i-prioritize ang amo sini? Di kumpati. But grabe ka buot sa aton sa gunay panglungsod gin consider ang request sa mga drivers naton. Valid niya kapin pag ito ang nagambal nga lipat lang kung magkuha sang name.
nga nagmuno siya, which is valid man, nga ang isa ka trip ko, kung kwaon mo pa na sakon, bugas pa na, valid na. Sinong hindi gusto man, sinong hindi inanamian magatag sa news naman, galing, tanawon ta ang whole picture, ang holistic picture, hindi lang ang bulsa mo na. Ginapabayaan ka sa gobyerno, hindi, wala guro ah. Di subong ganubo na ganubo ang presyo sang gatong, sang gasolina, basi pa lang aton ini makonsider. Oh, si Councilor Ang, nagplastar man siya nga magahatag man sang financial nga bulig sa mga drivers. Biskan mag-isa-isa lang kalibo nga plastar, at least, di ba? Amo na bala mga point nga, ang gobyerno wala igapabaya. Ang lokal nga panguluhan, especially sa sulod sa Bacolod, wala gapabaya. Kinanglan ta lang mamati, kinanglan ta lang mag-observe. Ha? Okay, now, kadto kita sa side sa mga drivers. Amo ni ginambal nakon bala. Nga, ikong kwaong pa ni sa ila, madulaan sila siyempre hamak mo grabe nga pagsaka sang gatong every week sang nagligad nga binulan. May na nasubong, kay nagnubo sa 14, 15 to 16 pesos per liter ang ginasuryahan ha, nagnubo-nubo siya. Okay na subong, but hindi ini siya stable mo. Wala sang kasiguraduhan kung masaka na naman next week, kung manubo na naman. Gasaka yang gatong tatag 12 pesos kada litro ya mo. Amo ni nga klase abilidad ng mayari ang mga gasoline station ya. No? 12 pesos ya ang ginasaka. Tapos nubuan nila piso, nubuan nila salapi, nan. Uy, kanami ilusion. Anyway, hindi estable ang lagan sang gasolina, ang presyo. Valid ang concern sa mga drivers naton karon. Kung magsigisigi ni karon tuod ang libre sakay kag kunti siyempre ang tao maulat na da, apektado sila, especially yung mga tricycle. Kaya siyempre ang mga luad sang jeep, ang mga sulusubra sang jeep, sila nagasalo mo. Sila nigadulong and all. Apektado man sila. Apektado man. Maintindihan, give it to them. Give it to them. That's why gani ang SP nagsulat na sa office ni Vice Mayor, ginaka pa, last na lang ha, Vice President Sara. Gangi ko ni Sara, sa opisyo ta nga Vice Mayor ni. Nagsulat na sila sa ang SP sang Bacolod sa office ni Vice President Sara. Nagsulat na sila nga kung pwede, makonsider nga ang mga jeep man naton ang utilize man sang iya opisina para mag-deliver sang libre sakay. Okay man na. Balo ka ginatag ko na sa ila. Akto niya gatag lang kita isang opinion, wala sa lang opinion. But, aran na nagyapon sa mga tao naton kay sila, kamo, nga nagalantaw subong kamo, nga pamati sa radyo subong, mabinag-binag nyo man na, mabalaan nyo man na. Kung diin kamo, kung diin ang sakto, kung diin tong hindi. Diba? So, ginahatag na naton pirmi. Ato niya plastar lang kita sang both sides sang story. Nami man, si Councilor Al Espino, nagplastar man. Iya ni actually, nagplastar sa SP, kati iya ang transportation nga committee ba. Nagplastar siya, namati siya, ipamatian niya tong mga reklamo sa mga PUJ operators naton, tricycle operators naton, kung ano ang ila concern. Okay, tsakto niya concern ng ila, ya, may kulba niya mo. Di ko gakwa sang pagkaon, ko di ko gakwa sang balon sang bata, ko di ko gakwa sang inom namon nga tubig, pagkaon namon karon. Kung pabayaan ko lang kag nagamaamon lang ko na, di ko di balda ko kung non-beneficial ni gali para sa amon. Okay, ba't ang ginahambal naton dire? Pamati kita. Pamangkot kita, pamati kita. Valid ng concern nyo, wala problema. Gaupod kita da sa inyo, ya, basi mambal ka mo karon na, nga wala kita gaupod sa inyo. Ba't ang ato naman, hear out, anay, pamatiin nyo, anay, ang both sides ng story. Gaanta ang national government naton, leeway, nga makaserbisyo sa aton, nga mapakita sa aton ang ila concern sa aton. Basi pa lang, beneficial man sa aton. Okay? Antes kita magkadto sa piyak naton nga topic, dasig sa tiyempo naton, oras naton sa karon, 8:35 sang aga. Ato na guro, pre-Oliver Lihoga. Tawagan kami commercial pagali sa mga 50s, no? 8:50, no? Tawagan taguro si Mayor Maymay Alme. So, wala man yung kinadala ni Mayor Maymay Alme. Subong do mga 1 year na niya ginakado. Ang ayan pamatian ni Mayor Alme Rumayla Nicor Mangilimutan. Puerte. Dalang kay tawagan ta siya sa kay Pre Oliver Pason. Si Mayor Maymay Mangilimutan. Na ano na ni na tawag ni? Nag-message di sa Mayor May manawag kami da.
Rostom Di Palubos, nong mayong aga, DM. Doc Chris. Doc Miraflor, mayong aga. City Health Office man ni sila. Morning, Sami Club. Siyempre naman. Hindi kami kasulod sa aksyon, ayawan ko research. Ha? Oro, ari di ma'am, ari di sa amon live tadi. Live tadi sa Facebook page ng Aksyon Radyo Bacolod. Amuman sa inyo mga radyo. Easy. Ano man ko ba? Ara 8:38 AM live. Ara. Ernesto Tentativa, mayong aga Aksyon Radio. Good morning man sir. Jonelo Coniedo, Aksyon Mark, good morning. Ay Jojo kag Desiree Cepeda sang 635, good morning. Nagapamati man sila. Bang greetings tanay samtang ginatawagan ni Aksyon Oliver Pason, sige Mayor Romaila mangilimutan. Allen Louie Hemotea, good morning. Louie De Paula, Louie kalipat mo ko kay pare Louie. Naidlaw man ta kay pare Louie De Paula dira sa East Homes 2 mayong aga. Allen Louie Hemotea, happy Sunday Sir Mark. Present kami ni nagamonitor sa inyo program. Tamyaw ko lang da sa Bacolod, Pamilya Gedlaya na always gid nagamonitor sa imo programa. Kag siyempre sa Aksyon Radyo. Excuse. Good morning nang Herna, miss you too. Bo. Naga-miss na kamo ha. Ana Senyoro, good morning. Prince Mary and Fante, mayong aga Sir Mark, kapamati kami diri sa syudad sang Talisay, mayong aga. Good morning man. Christine Meniez Villalobos, happy 53rd anniversary ARB, Aksyon Radyo Bacolod. So ari na, kaupod na naton sa linya sa telepono. Nami gani dason tani live nimo kay tema para makita nyo kitang beauty sang aton nga abyan. Ginakabig ni sang isas pinaka cowgirl nga alkalde sang syudad sa Bacolod, despite nga sang yan nalambot amakbo pulis, manog abogado, master's degree, maestra. Ano pagid ning wala sa iyaman? Ali na tanan-tanan na kwalifikasyon sang isa ka grabe. Tawag mo na gid successful nga personality. Kag siyempre isas pinakakilala diri nga personalidad sa Negros Occidental ang abyan naton for more than a decade. Aton gina-welcome Mayor Alme ni Cor Mangilimutan. Ma'am, good morning. Attend ka, good morning. Ano na? Do not attend ka. Pila ko nga lanaw joke. Good morning, Action Mark. Good morning man sa Tagtulamati. Okay, hidlaw kita. Din kato antes kita magadto sa aton nga main topic. Hidlaw kita wala nang kita update dira sa mga ongoing projects nimo dira sa Banwa sang La Castellana. Antes sina kamusta ang Mansalanao? Isa sa pinakapaborito ko nga barangay sa Banwa sang La Castellana. Mayor, kamusta ang development natin? So far sa Mansalanao, medyo okay naman kay ng water system na ginaproblema gid sa cross. Na-plaster naman kay gintagaan kita before sang budget sang aton nga pinalangga nga congressman sa abang lingkod si Kong Karap sa gintagaan niya kuda sa subong may ara na da. And then ang iba niya mga cafes medyo apektado gidi tungod sa pagtaas bala sang gasolina kag krudo ang presyo. So amo na ilagi na reklamo kag ang sa subong nga chimpo grabing ulan. Pero sa Domingo ara Japon ng mga motorista diyan tapos kinapa-maintain ko man ang aton nga left garden at the same time ang aton nga cross may second phase na siya para sa garden kag sa lights sa cross which is ginamata-amat lang ang aton nga project but then until such time nga ma-develop gid ang gina-project nga tourism site. Tourism site na da inang Mansalanao Strip. Mayor, ano pagid mang matabo man kun may cross da. Isugod ko gid. Bali mi ara na da Mama Mary na siya. Kag cross sa likod da nimo. Ngina sa kaltabla? Sa left garden. Amo sa likod na da. Bali ang sa likod na lang may Mama Mary. May ara na da pila kay mga more than a hectare. Sa piya kay nga nga partnership with Madji Infante is 3.6 hectare sa mga slow pitch because kabalo man ta nga ang ina nga area may notice of coverage na isa sa
sa DAR. It's because it's a CARP program. But ang Banwa nagbakalda for now, nag-down ng Banwa ng sa 3 hectares, nag-down na 2.5 million. I think na 2 million. Hindi ko lang din sure sa kay last years ago pa to before sa pandemic. So yun, tapos, ang ina, mayara na siya yung compact na development. Kumbaga may site development, which is, it's a long-term plan, but then, ginaayo taman sa aton nga mga nabuligan nga mga senador sa higher office pala, or even mga agencies nga nagapalapit sa aton nga buligan man. Kay, ang plan ginada is, daw ka adventure park, tourism enterprise zone, so compact na siya nga, na development plan. And then, for now, gin-propose naman na sa babaw to secure sang peace and order man, ma-sustain. Nag-request man kita sa SAF nga mapabutang ang drilling man ang tag-iya si Sir Madji nga magpa-utilize niya nga lote. So, maybe that 56 hectare, if in case man nga makover sang CARP, ang carpable area, ang 17 hectares, which is excluded na siya, that would be the site na i-develop if in case man nga mabuligan. But timely, it's because nga ang aton nga pinalangga ang congressman bagong congressman sa 56 kung Dino nang iya focus is tourism promotion and tourism development and promotion. So maybe matalupangdan niya daw within 3 years of if not, so pa ngayon tabulig sa babaw. Imagine nyo bala, i-plastatan. Ang Mansalanaw, mga tagpalamati sa Action Radio, ang Mansalanaw sa una, isas pinakakululbaan ng daag yan. Kaya dabong-dabong sang bungid-bungyod sa bay, bungid-bungyod sa tapos grabe, kadamol sang hilamon. Now, gin-develop ina. Siyempre, sang aton matahom nga mayor gin-develop pa ina nga now, matsago nga pangapi kagid mo, bati, on mo yung kutsara. Anyway, subong, nahimo na nga strip, ang kapihan da bala? Ano na, dadala na da, madam, pakadto kanlaon? Kanlaon, oo. Ang malabdan nyo na da nga mga kapihan, amuna na sa subong, ang gin-develop ni Mayor Myla. Mangilimutan dra sa may... Sa mga 80s, na sa una, red na da. Na-consider na siya sang army spot sa mga mga kaibigan. But anyway, subong, since nga sa pagpungko ko bilang mayor, isa sa mga executive agenda ang focus agad is establishment of peace and order. So far, subong, amo na siya ang naghatag gidway nga ma-discover kag ma-explore ang Lakasiliana kay kabalo sila nga tawhay kag malinong ang lugar and they are secured nga maglagaw di sa amon nga area. Correct, siyempre permi ko da permi ko da galing wala na ko dagahay sa imo da kay hindi ko kung diin kanahan nga balay nimo kay pagsaka ko daligad singko din pag hindi balay ma'am din pag hindi ma'am ya sa puntaw si ko ay nako grabe na ged. Umalang man nakagbanwa ang balay. Gani. Anyway, gusto ko ginabalaan. Anong inisoryante? Given, sang una, tapos naman to ang on political side, naging supportahan naton lain abe, subong kanami isang approach, kanami isang gesture, ngagin pakita ni Kong Dino Yulo, nga nagpalapit da siya sa imo. Ma'am, ano ang pila sa mga inyo ginistoryahan nga para sa development sa Lakasiliana? Hindi man lang Lakasiliana, almost okay. all the LGUs, almost all the local chief executive, ginmeet ni Kong Dino. Okay. So kung nantawon ta lang, politically speaking, hindi kami aligned. But then, when it comes to public service and development of our LGUs, isa yun na sa mga gin plano or amo nang iya intention while going into politics. And then knowing Dino, okay man siya kaya nagkataon lang siguro nga hindi kami isa ka partido, but sa ihibalo sang tanan, mayuhay din na iya kami. So, ti amo na bla kung kisa nga, we have to compromise our friendship. It's because of political affiliation. Correct. But outside that politika, nang migo kami. Tinitawagan ko man siya sang Wednesday prior sang filing. Hambal hindi siya maglaga. And then pagka Friday, ti amo na nawala siya. And maybe,
that's good for Dino naman. Kay Kalawid naman sang time nga nag-try siya. But the people had spoken. Kaya sila Correct. ang nasunod. Although nga, kaya ako ginlantaw ko, if ang tao ko nagsunod sa akon, wala ba sila naglisa, ang ako na bansi 6,000 plus. So, amo ni siya gina-target kung nga bansi yun namon kung straight yung voting. So, maybe, that's one thing I have to study or learn about. Kay even how good you are. So, siyempre, ang tao Correct. mapili gina ang ilang nga gusto. And then, there are some reasons kung baga natabo na nga madaog siya, maperdi si ma'am, although nga si ma'am damo man sa ginbulig, which is amo na bala kong isa. Nakaupod pa ko to sa mga schools eh. Oo, sa kadamo-damo. So, sometimes siguro, what's really happening ng hatag na way sa aton nga, binagon, nga mo na natabo. Or even ako, na kibot ko, na kabalo ko nga very hugot or very strong ang akon nga kuan sa akon pumuluyo, sa akon yung diablatawo. But may ara gid nga tigayo gid mayor amo ni. Pero since nga ara ng partnership and then kung Dino wants us to unify with district, especially the focus in tourism, na-excite ko kay nga man ang focus ko, which is tanan-tanan kami nga mayor nagakuan gid nga dapat sa amon LGU income generating. Kay kung magsalig ka lang sa IRA, tikita mo may mandana suling nagtaas, kung yata naman nagnubo. So how can you live sa imo nga IRA without thinking about revenues? That is why kung isa ka local chief executive, if you want something may pagbag-o kag madamo ka pamubuligan damo nga project, we will not rely on the IRA nga ginahatag sa aton sa national or gina-allocate sa national sa aton. Muna na siyang national tax allocation, but then ara sila ang poder kung mataas o manubo, di ba? And then for now, one of the problems the LGU is sa mandana suling, di ba? We have to focus on the devolution, especially on kiginhambal man na ni President Bongbong, that we have to what person nga need gidiyaya sa organisasyon. Kaya siyempre ginahimo lang ginagamit sa politika, which is true. Kung nantawon ta lang mga political favor, I think this is a time to correct the system. So, ang papalapit ni Kong Dino, isa na siya ka ng eye-opener for those na grabe magkuhan sa politika. Dapat kung sa politika ka, dapat pagkadaog, ay para sa ako niya, pagdaog niya, yung tanan nga tao nga ara sa nasakupan mo, imo na mong baga. Amo na guro, since dugay naman siya sa politika, abogado siya, and then farmer man siya, kabalo siya, all walks of life, I know. So, lain gid nga damo pa na yung mga project matag ni Kong Dino mo, imaginable. Kay kung sulo-sulo mo na nakaroon ni Awang Canada. Hindi. Kagakuya, mas hindi kami sa Kalinyada. I have to seek appointment with him. It's because I am not looking for myself. Correct. Sa Banwa. And then ako yung last term na ko. So, big help man na. Kung, for example, pwede man ko yung pawala-wala. Kaya nga man, matapos naman term ko, kung amo lang ginang napaminsar. Correct. But I have to work double time. Kasi siyempre, may ginaamar ko ya, kag may Nautod, pre? Tawagan ta ng liwata. Amo to si Mirmay lang manglimutan. Nami niya si Mirmay. Mamatian ta siya, tawagan ta sa liwat. Kaloy and Fante Legaspi, good morning. Trice Jordan, shout out dira sa ihata mo pa rin Mark. Prim Cassie, Isidro. Gigi, tita, good morning. Palihog lang greet sa ako ng asawa. Mary Grace Isidro. Bow! Langgo, bo. Advance happy birthday. Jill Maripas man, manong mayong aga, pag-greet ko lang da happy birthday kay Elaine Marie Alpas. Ay ala, kas, happy birthday sa inyo tanan. Anyway, Mayor, di na tato? Yes, oo. Kung ikaw lang gid, kung ikaw lang pasok tanambal mo yo. Okay lang yung tani, galing kita, you are looking. Sa last term, manogig ko ba, no? Diba? And then, for 6 years, I have done so much sa akong tao. But I want to leave a legacy. Munambal ko nga, mas kano pang issues as long as I know what I am doing, and then it could benefit my people, I don't care. Diba? It's because amon man dato. So for now, so kung wala ka na
lipat ng issue sa akong regarding the loan. I just want to inform my people na approve ng 177 million first nga release. It's because amo na siya ibakal namon sang Wow. sa mga heavy equipments and then the rescue vehicle and dump trucks for our 13 barangays. Tayo wala kami na iya. And then the hope man ko nang ina nga mga dako na siya mabuli kay makasave man kami kay kamahal man sa heavy equipments tapos ang mobility, so ang transport, kumaga. And then, the sanitary landfill, nga amo na siya na problema sa tanan, nga dapat makabuild up na kami kay ginademand na kami sa DNR. So, tanan nga mga handom, it's not for myself. Correct. So, kumbaga, ang sa Banwa namon, di nagabaha na. Even dari sa barangay ko, di sa Kabakungan, gabaha naman. Meaning to say, problemado na gilang basura sang Banwa. So, kung hindi ko mag-take sang move, including those supportive, kung man nga masangon ang bayan, except the few, nga wala gid na suporta. So ako, yung ginapangamuyuan ko na lang ang supportants because ako wala gid ko gakwan, wala gid ko handom kung ano, para lang gid sa kayuhan. So, nakita man na sa akong tao, kaga almost all the time, kita mo ko nila, panaugo sa bukid, kita ko ang sitwasyon. And naging effective ka. Salot ko lang ha, effective kaya ha. Grabe ang Mansalanaw, dira ka na lang ko abase. Ang dalan mo da, farm to market road mo, imagine na sa una, saka kami tabala. Kita mo gid na, ang ginanamon, ma-observe namon, subong ka nami na sang dalan. In fairness sa imo. Tapos, in line with the program of the President, mga road connections, especially those sa tourist spot, like nung ko nakita ko na learn ko sa pagkadto ko sa Sultan Kudarat, malabot yan sang salakyan ng ilang mga tourist destination. That is why fast growing ang ilang tourism industry. And then tourism industry is one of those income booster sa isa ka lugar. Siyempre, ang tourism, imagine na bala makapobra ka tao, ma-develop mong lugar. May employment, may income ang LGU, may income ang mga business owners. Kumbaga, nang maka-apekto gid sa livelihood sang tanan. Okay, so naisurihan ta na to ang plano nimo sa infra, ang pangmuno mo na to, peace and order naton. Pre mo no, mo ko pre kung may commercial peace and order naton, mamuno na lang ko. Damo-damo sa mga projects subong nga gibubo ni Vice President Sara diri sa Negros Occidental. Ano gina-expect nimo, madam? Kiti kilala kagid mga supporters ng BBM and Vice Mayor Sara nga tani ibutang dira sa Lakas Saliana or nag-request ka na sa iya? Ano? Ako niyang ayoko lang kasi siyempre manupatindog ko hospital kag ang eskwelahan kay one of the programs nga pinatutukan sa LGU, kumbaga flagship program is the support education and the care or the scholarship program. So maybe that's one thing, even when Gatchalian, mga friends ko nga mga senador, they're willing. But I want to stress out na isa na siya, we know the fact na Vice President Sara Duterte is the Secretary of Education. So dako gid na mabulig yan sa aton. Nga hindi lang gid ko kahambal, syempre sa kadamuon namon bala nga mayors nga nangabudlay para sa iya, even though although kilala, but then not that lapit gidya na masiling bala nga madumduman to diyan. Tapos ari ko siya nagduros at naman sila natanles na to paday lang gid kami to Banwa. But ako tinguan ko nga I can get some projects na ibilin ko man sa banda for the help ng ginbulig Manila kay Vice President Sara. Wow. With that, nami patani sige, galing kiti ang aton chimpo, medyo ato na ginalagas. Ma'am, last message nimo sa taga Banwa, sa mga Lacastelianahon. Ginainan ko ng ngalan. Lacasteliano, sorry. Maakigangi ko nimo. Dapat na so isagid ka show ka kay kulang. Kulang no. Niya, next dili ka gidya kadto. Dili ka gidya kadto if ever makatabuan ka bala sa Bacolod. Nami gidya live. Wala siguro tabuan kay taga uma ko. Sige mo lang na. Message Gusto ko lang ipaabot sa kong pumuluyo una-una, pasalamat ko nga agin balik ko nila for the last term. And then, ang hopes nila nga makabilin ako sa mga proyekto sa Banwa, especially sa turismo, mga infrastructure, especially farm to market roads, water system,
kag ti amo na yung health programs because we'll be building our infirmary or mini hospital. Tapos ang mga livelihood projects which we will be focusing on agriculture, kay ang ako niya punto is hindi na ako maghatag nga mahatag ko baboy, mahatag ko ano. We will be focusing on those projects na masimple nga we have to teach them how to fish. Correct. Hindi ang dako mo na yan, hindi Rather sila giving nga them fish. dole out of. No. Tapos ang mga future plans sa Banwa, amo na nang so far nagasugod naman ang ako mga gusto matabo the markets. Ang kung nadumduman mo nga Lakasiliana is the vegetable basket pero wala kami nabagsakan, maybe one of that future plants diri sa Ay, Kabakan. nami nang imo nga market ha, labay kami da pero nami. May dugang tada kag ang sa sulod subong namin naman na pero jutay na lang nga polish and then diri sa Kabakungan we will be repairing our market and then mabutang kami di baksakan for our products that could help our people nga hindi na to magpakadto pa kari sa Laon or sa Bacolod amo na mga plans ni Mayor which is amo man Japon na economic development not only for the town but then for the people. So kag ang pag-sentence ng prison order Japon kay for now nagahikot kita for the establishment of detachment sa Puso para na sa prison order naton dira. Kay may mga nami manada nga spots pero sometimes nagaduwa-duwang aton nga mga tourists because of insurgency problems. And then one thing lang gid nga gusto ko ipabilan sa Pumuluyo that they have to help our town by sharing their small contribution especially sa road clearing kay dam na ba pasiminto mong dalan moon nga parking tapos sa mga ido sa kalye and then ang pagaboy sa basura anywhere. Imaginable lang ang mayor nila kapang limpyo. Law abiding citizen na only complaining but then bulig man. It's because the town will not progress without the help of citizenry. So sa tanan-tanan nga taga Lakasiliana, ang inyo pinalangga nga mayor, gahangiyo gid nga magbuligay kita. Kag padayon sa pag-arangka. Arangka La Castellana. With that, mayong aga kag thank you so much sa imo chimpo. Mero Mayla Nicor, manghilimutan. Thank you. Thank you, ma'am. Ginatag to nga sample ni tapos nga lang na pre ginatag to nga sample ni Madam Romayla. Siya gani mayor na gid ga kuha gani silhig kag manglimpyo dira sa market sang iya nga banwa. Kamu paayhan nga mga pumuluyo tiga pangayo man lang sang inyong nga cooperation sa pagpaninlo kay tisin ubala ang madaog sina kun ang mga bisita, mga turista makadto dira sa inyo tungod sa kalimpyo sang lugar given na naagin taga-anak mo ginbugayan na kamo sang manami nga lugar, setting, nature and all ang inyo na lang role kay para sa inyo future generation sa makabataan nyo nga maka-generate obra, maka-generate sang pag-uswag sa ekonomiya sa lugar buligan nyo, gamay lang na siya. Nabatian naton si Mero Mayla, nagambal siya, panglimpyo ka mo, hindi nyo papabayaan ang mga idot nyo maglagaw, basi mag-higo dira o makakagat dira, ang pang-marking nyo sa salakyan nyo, kayohon nyo, gagmay nga mga butang, nga kadako sang impact sa ulihi. With that, hindi na ako magatag sa second topic, kung kayo mabitin lang ta, kagbasi kigang ko ninong Boy Duran, Madam, ugit salamat sa tanan-tanan nga nagupod sa aton programa subong nga Domingo. Nangin maayo gid ang aton Sunday subong nga adlaw te magsimba kita, magluto kita sa bisan nano lang mga pagkaon magkaon upod sa aton mga kabataan sa aton pamilya sini nga Domingo. Tanan nga Sunday, tanan nga adlaw sa aton kabuy special depende na sa aton nga pangdala. Okay? With that, madamo gid nga salamat. Ini naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salangga sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!